Sista sa ikatatlong nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang hiligay non-song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining abahanon nangin popular sa Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Sa gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit o tanglaw. Sa gabing malamig, larawan mo nini, nagbigay pasakit ay gising at magbango sapagkat upilit sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at kami tungawi nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 41 minuto ang nakaligad sa takna nga alas 6 ng gabi. Welcome na sa tundring pagpangalagad diri sa Bombo Harana kay Iban pa. Ako ay ninyo mangin kaupod halin sa sininga mga inoras tubtob alas 9 ng gabi. Ining si Bombo Denver Quijado. Kagaton man diri mangin kaupod ang aton na duwa ka mga talentado kag mga gwapo naton nga gitarista kag haranista man naton, no? Hiling si always gitatong kaupod kada Domingo si Sir Bing Galban kag Ernesto Obensa kag kasubong man ang aton nga mga haranista dira, no? Ang mga matahum naton, mga sari-sari ning edad, may pabata, may pagulang. Oh, wala mang gulang dara guro sa aton, no? Puro sa bataon ginihalos ang kalabada naton nga mga haranista sa diri, no? Ang actually kung may ara kamo sang ginasong request da kung hindi man gid makanta sa subong mga dason na semana, no? Kay ti sa akon bla permi nga ginahambal nga ang aton nga mga haranista sa diri may ginapang preparar na iya nga mga ambahadon kay ti tapos sila bikanta subong pagkadason niya semana ga
kabalo ga practice na sa ilang kantahon na para naman sa sini nga Domingo. Subang ati kamusta diri ang aton duha ka mga gwapitos, mga gwapings naton diri nga mga haranista na o kagitarista pa. Taybing kamusta ka mo? Yes. Sir Boy? Yes, may gabi sa imong Bombo din Bergiano. Morning aton nga gwapo niya ang goro. Kung makita nyo lang ko, hindi ka mo magdayaw. Ambot lang sa inyo. Sa among mga sukit dira, no? Ari naman kami. Ang harana sa Bombo, magalingaw naman sa inyo. Pamati lang ka muna kay nga radyo, i-plastar na kag ibulumi. Parisan nyo siyang nagabalas blang sa butilya da. Wow. Para may enjoy ka mo. Amo kaya isoli sa mga bukid, sa mga baybayon. Naintindihan nyo na kung anong bot pabalo sa nagabalas Balhas. sa butilya. So, mga gabi sa inyo tanan sa aton mga suke. Yes, Taybi atay Ernesto, kamusta ya? Man, ari na kami, aron sa paglingaw sa mga amon atin ng mga kuan, nagparamati Mayo gid. sa bilog. Bugos ka probinsya sa Negros Occidental, no? Gabi, gina may hungkong din na nawag May na hungkong hungkong. pagani. May hungkong. Kaya ka pa, mati man na sila through our Facebook Live eh. Oh. Amo nang mas nami. Pagit do, kaya ti ang iban vlog kay Dlaw Blasag nga mga karaan, nga mga music. Iti, hindi na music lang ang ginakanan, ang memories na dira. Ano, nga, mapatiamla nila. Doga, dum-dum sila sa ilang nga mga inagyan. Subong aton dira ginapanawagan ang si Sir Edmundo Revillo. Pwede ka na diri ka matamat sulod. Sir Edmundo Revillo, no? Edmundo, no? Tsakto? Oh, yes. Ano, gapanaklik pag ito sa antis siya magsulod ya. No, sa samtang nga nagapreparar diri si Sir Edmundo, ginatamyaw ko dira si Morito and family sa closing segundo Gis sa syudad sang Cadiz. Halin ini sa kay Boy Boy kag ginatamyaw man ang MMBC sa nga Morsha Ride Safe lang permi kag din ginatamyaw ko man si Kagawad David Lampria kag Salvacion Lampria, no? Kag si Romeo Hipolito kag kay Budak sa Escalante Malasaging. Mayong gabi dira sa inyo sa tanan. Sige. Ang preparado na. Uy, may ari man diri nagpasulat alin ini sa kay dini. Si Victoria Bot Amandre kaga nini Rose sa nga barangay Handumana na Purok Tao, syudad sa Bacolod. Maayong gabi dira sa inyo sa tanan. Pamatian dabla ang ambahanon nga gindala diri ni Sir Bibot, ako ni Sir Edmundo Revillo. Malinong ang gagagihon, mamingaw nga walay talik. Nakita ko ang imo kagayon, kata ako'y may pag-ambit. Hinoganat ang kakahuyan, pinagkatatunog ang ulan. Inamingaw ako palangga, kung dili ko ikaw makita. Sang ako ang kakatulong, ngulti lang mata kong awan. Ang masubo ni mong ating nagahari sa panumduman. Palapit na o palangga, kag ako imo haksyon. Ang matamis ni mo nga halo, sa akon mo ipaagong. Hinuganas ang kakahuyan, tinagkatagtunog ang ulan. Inamingaw ako palangga, kung dili ko ikaw makita. Sang ako ang nakatulong, gulti lang mata kong awan.
nimo nga tingog nagahari sa panumduman palapit na o palanggang kag ako imo hakso ang matang is nimo nga halong sa aron mo ipaagom. Ginatamyaw ko na sa barangay Glauan si Francisco Graelios. Kapmailan ng gabi komuninining Luna. Mayang gabi da sa inyo kag si kagang imo anak da sa sulod sa panimalay. Kag ginatamyaw ko magali si Palong Labilisa. Long, hulawalan na long ang pagpamati long ha, komuninining. Kay dapla sa may talamnan naman balay da nga kuan mo nga siminto muna ng balay Palong mo. Hello, Miguel. Nga ginatamyaw kumanda sa Purok Paho si Rosalinda Laurelia kag si Romeo Laurelia mailanda nga pagpamati da. Ang nagapanamyaw si Edmundo Rebelio. Sa Bombo Radio. May Bombo Radio ako. Nung dito. Damo gid nga salamat sa kay Edmundo Revelio diri no siya diri nga gindala nga ambahan nun aton man talaga ginapawagan naman si Ma'am Wilgina Pacquiao kasubong diri nga man ginaaton dira ginagreet si Sir Bibot Ombion mayong gabi man dira sa imo palihog dalawi daw ari kami sa Mansilingan nagapamati salamat God bless lantaw naton sir ko ma-play na ang dalawi daw no amo man sa kay Nini amo yung gabi dira Bombo Denver lihog ko greet ginagreet ko dira si Mama Rafili Esperta Kimba kay Papa Moroy kay Lula Maring dira sa Kalongkalong nga barangay Singkang Airport kag sa Mama Kumaring dira sa Kalongkalong barangay Singkang Airport no kag Mama Sally nga ara subong sa Cavite gatan-aw sa Facebook Live. Salamat gid may gabi dira sa inyo sa tanan. Maayo gid nga pagpamati ano pataway-taw haya sang kagabihon. Kay Kent Bulakawan isa mayong gabi man dira sing mo request niya matud nila kag ginatamyaw ko lang sa barangay Araala La Carlota City ang Bulaca family kag Velasco family Gregorio family kay Chayjo Dan Bulacan ning Bulaca Sus Bulaca thanks gid Bombo Denver ang naga-monitor lang kami diri sa barangay Handumanan Zone 8 mayong gabi dira sa mga taga-barangay Handumanan labi na gidra sa Zone 8 nga nagapamati no kag mayong gabi dira kay Ma'am Maylin Dr. Prado may mandra nga pagpamati mama no kamusta ka dira kag maayo lang dira kag paghalong kagid as always subong pamatiyanta ang ambahanon nga gindala diri ni Mama Wilgina Pacquiao. Laumi nga dili nagyud mausa ang gugma nga kanimo gihata isa at go ikaw lang ang higugmaon gikan karon og hangtod sa kamatayon laumi nga timos man ang akong gugma busa kini ang pingi o pag-aam imo ang tanan niining kinabuhi dali sayo putli king gibati laomi imo ang gugma ko gikan karon unta imong panggaon kay king dughan ko tinuod man nga naangkon mo pasalik ko dili sa lang kadamgo laumi nga dili nagyud mausa ang gugma nga kanimo gihata
ikaw lang ang higugmaon. Gikan karon og hangtod sa kamatayon. Laomi imo ang gugma ko. Gikan karon unta imong panggaon. Kay king dughan ko tinuod man nga naangkon mo. Pasalig ko dili sa lang kadamgo. Laomi. Manamyaw ko kay Inday Lolita sa Libertad ay may gabi diha day ha. Ginamyaw ko sa imo og manamyaw ko dito ni Linda Parcon sa Abuanan day may gabi diha day. O manamyaw ko kay Bibing Jimmy diha sa Paho. Sa kamo na lang tanan di sa Paho si Bibing Jimmy. O may gabi na lang diha day. O manamyaw ko sang ako ang Iloy nga nakit-a na. Ato asa Releses Calatrava. O may gabi na lang nyo diha ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. Ang damo gid nga salamat kay Ma'am Wilgina Diamante dira no. And ginatamyaw ta dira sa Barangay Iglawan si Kapitan Ronnie Espigol, Juliet Espigol kag sa tanan nga kagawad sang Iglawan. Mayong gabi dira sa inyo sa kay Gamay, Tikboy, Bebe Obensa, Johnny Diamante, Rimi Nansan, Clarita Nansan, Felicidad Belleza kag Galinda Parcon. Mayong gabi dira sa inyo sa Family Diamante, Pacquiao Belleza. Mayong gabi dira sa Barangay Malasaging Escalante. Mayong gabi dira si Romeo Hipolito Nili Hopelimio kag ginatamyaw ta dira ang Family Artiliola, sila ni Mariam Cheska GD kag Family Belleza, si Maria Belleza, Carmelina Belleza, Johnny de la Cruz, Allen Alwin Aljon Belleza. Mayong gabi dira sa inyo alin ini kay Ma'am Wilgina Pacquiao kag mayong gabi dira sa kay Doren Aguirre no. Request ko kanta ko ring ni Nining nga kag patamyaw dayon si 3rd tier. Mayong gabi dira 3rd tier kag Ram nga gasyat kag akon Iloy nga si Roberta Aguirre. Thank you. Mayong gabi dira sa kay Tirter kag si Ram no kag kay Ma'am Roberta bo amo gining nami isang ano gani nagabalhas nga botilya. Nga pag pamati dira no kay Marisa Zamora. Mayong gabi dira tamyaw dira nakon ang Trabuco na family sa Barangay Anilawan, Bugasong Antique. Mayong gabi dira sa inyo kag mayman nga pagpamati sa aton nga programa sa diri Subong nga diri sa Bombo Bacolod. Subong man ang aton diri ikatatlong haranista na gitarista pa nga si Sir Bing Galvan. Ini nga ambahanon ang aton nga halad no sa isa ka magiting kag talentado, mabuot, alwan, maayo nga ang bana nga may sa iya sini nga pamilya nga nagdaliwan kagay na lamang sang udto. Isa ka maayo nga leader nga nangin station commander man sa Bacolod Police Station 1 kag subong sini nangin leader man sa Bacolod Traffic Management Unit no. My deepest condolences sa family Sarona kag see you on the other side, Police Lieutenant Colonel Ramil Sarona. Pamatian ta diri ang ginhala diri nga ambahanon. Hiram sa Diyo ang aking buhay. Ikaw at ako tanging handog lamang. Di ko my buhay.
pagkataon ay mayroong dangal. Di ko ninais na ako isilan, pagkat ang tao Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko mabigyan halaga ang buhay ko hanggang, ang buhay ko'y hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Ligaya ko na ako'y isilan, pagkataon ay mayroong dangal. Sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang tao. Diyos ang pinagmulan. Kung di ako umibig, kung di ko mabigyan halaga ang buhay ko handog, ang buhay ko'y hiram sa Diyos. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Agina, didikit ato sa aton isa kamigo nga nagtaliwan. Isa ka pulis nga may mayo nga inimuan. So, kabay nga magabatunon ka ang imo sa langit. Ang imo kan sa langit. Nga rekta ka to kay Kristo. Okay, sa aton mga monitor, ginatamyo tila sa Atty. Bimbo Labides. Baling tihano muning master sang luto ay piyaya. Tag isa kalaha mong kadako. Pero tambi-tabihon mo lang kay Puname, kag Barato. Baling, subuman kay Janet, master sang kasag Pangapusay. Porton Almonia, Rudy Amantok, mga gabi. Joe Valenzuela, Nelson Merebeles, Rudy Panagsagan, Boy Nadine Pabianya Julian Sian, Babi Ramirez, kag Larry and Grace Delgado. Tanan mga katopat na sa Talisay, mayong gabi. Madamo gid nga salamat sa kay Sir Bing Galvan. At andra ginapanawagan naman niya si Ma'am Josephine Villaran. Pwede ka na diri ka amat-amat sa sulod ko. Si Ma'am Josephine Villaran. Kag mayong gabi dira kay Ma'am Jovonco Francisco. Mayon salamat gid kag mayon andra nga pagpamati dira sa Barangay 29. Syudad sa nga Bacolod no diri mayong gabi dira sa inyo sa taga Barangay 29 kag mayong gabi man dira sa kay Joey na kung pwede ka request ang kanta ni Roel Cortez ang title Iniibig Kita paniwaan nato na no. Salamat gid man kay Mama Maylin Dr. Prado, kay Louis Dignos mayong gabi dira sa inyo, kag Ray Agapi na mayong gabi dira man si mo kag request mo my love. See you true. Shout out sa taga Hadlugay mayong gabi dira sa inyo no. Nakabati ko na nga kanta sa church katulog gid gani man bago lang ako kabati sa tong ambahanon hiram sa Dios pero ang lyrics bla no mayo gid
nga ito kumbaga makita mo gid bala nga sincere no ang nagsulat sadto. Sige, pamatianda naman na si Ma'am Josephine Villaran sa diri nga ambahanon nga gindala. Wa ko damhang mausab ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang nahilayo. Gisaligan ang tanan mga panumpa, ay gimahal ko man ikaw nga walay sama. Nasayop ang pagtuo o ang pagsalig ko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa akong paghilayo nalimtan mo na ako, nangita kag laing minahal puli ka na ko. Kinsa siya nganong nagluoy ka, kinsa siya gipangga mo labaw pa kadako. Unsay anak kaniya nga wala ako, wa manunta ko'y pagkulang gitugyan ang tanan. Pagkasakit hando mo sa kagahapon ka, ang kasaysayan sa gugmang puno sa pagmaya. O karon kami ngaw ang naghari ning dughan, kay king gugmay mo man gibudian. Kinsa siya nganong nagluid ka, kinsa siya gipangga mo labaw pa kanako. Unsay anak kaniya nga wala ako, wa manunta ko'y pagkulang gitugyan ang tanan. Kinsa siya nganong nagluid ka, kinsa siya gipangga mo labaw pa kanako. Unsay anak kaniya nga wala ako, wa manunta ko'y pagkulang gitugyan ang tanan. Kinsa siya nganong nagluoy ka. Mayong gabi sa Manapla sa kay Mr. Fidel Martinez kag sa iya hinablos nga si Alex Martinez kag sa pamilya Martinez mayong gabi. Sa silay sa blind massage nga akon nga ginobrahan mayong gabi sa inyo tanan kag sa Sinunoy kag si Tiray mayong gabi man sa ila kag si Inday Bianca sa La Carlota kag si Inday Jean sang Lambunaw kag si Sister Norma kag karon naman ang iban. Mayong gabi. Ang damo gid nga salamat sa kay Ma'am Josephine Villaran kay Bing may ara ka padra patamyaw. May gabi lang inatamyaw tagi sa mga katupat sa Talisay, no? Bobby Ramirez, Larry Delgado, Grace Delgado, may gabi man, Mary Ann Delgado, o damo Delgado. Bert Miaris, Dudoy Apolinario, Angelino Tibaco, Didit Bayuna, Bernice Soltario, kay iya Mrs. Dahil may gabi sa inyo sa Central. Noli Gamboa, kag Pari Ponso, Britannia, Sanson 14E, Talisay. Magabi. Yes, madamo gid nga salamat kag mayong gabi mandra sa kay Rosela Peroy Labrador. Request kami kanta Mother Com Memories of Our Dreams by Eddie Peregrina. No, watching and listening here in Morsha. Pag-rate lang na lang dayon sa Family Peroy. Mayong gabi dra, Family Peroy. Similiano kag Labrador mayong gabi dra sa inyo sa tanan. May lang diri nga pag-apamati, no? Kag kamusta ka mo? Mayong gabi man kay Ma'am Nene Grande kag kay Elsa
Arsinas. Nani Elsa, kamusta ka dira? Maayo lang dira nga pag-apamati samtang nagahilay-hilay siguro na. God bless you always. Kag mayong gabi man dira kay Ma'am Sonia Doco, kag request ni Falling Leaves sa gitarista Bing Galvan. Bao. Falling Leaves ko no, halin sa kay Ma'am Sonia Doco, magkanta tamyo lang kay Ed Solano, Ray David, Edna Pontaño, Ronaldo Duco sa Barangay Balaring. God bless mo. You're always welcome, ma'am. Kami gabi kay Darmark Salgado. Wow. Do isa lang gid ka letter ang kinalay nyo sa akong kilala. Iya to galing Salgado eh. Bobo den patamya ginatamya ko dang Salgado family eh. Wow, ang mo na po. Dila to sa Salgado family, may gabi dira sa inyo kay Papa Toto nga sa Napilas 1 Barangay Ilupis Silay, kay Papa Ambit mayong gabi dira sa inyo sa tanan mailan dira nga pagpamati no. Kay Ellen Bugot ang mayong gabi dira. Liyo ko patamyo kay Papa Eliseo Bugot nga taga Shindanaga, Barangay Bagtik Silay City. Liyo pa request si Papa Sangguba ang dughan ko. Thank you Bobo Denver. Subong pamatay na naman diri si Sir Ernesto Bensa sa diri nga ambahanon nga gindala. Ay, okay. Imo dra number 5, ikalima ka. Ano nga ang kontay ito ba? Kaya mayong gabi dira ginatamyaw ta dira manang tiray manang tintin nong Ryan kay Andre Lou, Brian Ferry, Hill, Gio amla na Sir halin sa kay Louis Dignos kamayong gabi dira kay Giovanni Parenio. Good evening nga monitor dira sa EB Magalona. Sa kay Rufino Bagoyo, good evening dira sa mga bombo Tol Bomboro, Sir, Bombo Bacolod, guro. More power and God bless us to all. No, may gabi dito sa tanan. Subong, preparado na. Naikanda na, pamatiyan ta ang ambahanon. Nga gindala diri ni Sir Ernesto Bensa. May tulong ako ka, amigo. Napulos kayo at sinanggo. Makainom ganit malibong ang ulo. Mula ang pagkamalito. Mag-abot kayo dibati. Lupig nila ang abogado. Lagi nagyong mga pugon. Kay magpuntis kayo sa hambog. Sa hinambog kay magdaog ta. Ako waray ilunggugan. O si Buwano sa siya. Abante si Buwano. Taon di mga amigo. Gamantin nila kayo ng negosyo. Kinenyor ako sa mga tao. Kahit tagdiyan lang kayo ng mga barko. Magsiyang ko pa mga tarato. Siyaboran ko na regalo. Sila tagsikarya sa kwadrado. Sa kumpiyuta sa menteryo. Siya hinambugay magdauta. At waray ilunggutan. O si Buwano sa siya. Into sa among bungkod. Sa samar o piniti. Ako ganda ang pinakariko. Ang pensyonado sa US Navy. Balik Norto ni MacArthur. Ano ba yan ang iyang rekwento? Irigalo niya haakon. Ang iyang asyos o guwapo. Siya hinambugay magdauta. At waray ilunggutan. O si Buwano sa siya.
sa amon kiniyak ko sa bakulong kagilo-elo ako'y numero 1 nga asitiro sa tubo kung ako isinyo patihon amauling tiinig kaayo kahit sa amon iya ang kwarta inapi ko kinapala siya hinamugay madawdan ako waray ilong buka o sibuan sa kiya sa hinamugay madawdan ako waray ilong buka o sibuan sa kiya mabatok maging ka mo sa akon Ayos. Kaya, adlo kami. Adlo Hindi na kami magbato. Mga driver, tricycle driver na muna. Ito, may awa sila. Ang mga tricycle driver na sa... Banoy gani, banoy. Hmm? Kuha siya, talutog, gabi sa musya, bakulo. Mga driver, Mga driver da sa Talutog, mayong gabi, dila, ano, mga muni ko nang gin-request din yung mga nga kanta. Kag sa buong sinuaton next Ma'am Mia Daniela, pwede ka na diri ka matamat. Madamo ang salamat kay Sir Ernesto Bensa. Kag kay Mark, good day. Bobo din, patamyaw ko kay nanay ko Rosemary, kag tatay ko Toto. Kasi lan sila na naman. Watching from Hacienda Rufina, Bago City, may gabi dira sa inyo. Kag, uwi, dila. Plus ko, isang computer di ko. Okay. Good evening, Bobo Denver. Tamiyaw ko ang akon ba na nga wala untat sa pagpamati kada Domingo. Nats Cordero. Shoutout ko lang mga taga Alicante, taga Villa Victorias. Thanks, good Bobo Denver. Mayong gabi dira kay Ma'am Rins Milan. Mayong gabi dira Simo. Kag kay Sir Nats Cordero. Mayo dira sa pagpamati. Subong mga denta, si Ma'am Mia Daniela. Saya diri nga ambanon. Ngayon dala. Bisan anon ko pa, hindi ko malipatan ang dogma ko sa imo, kay ginkalimtan mo na lang. Wala gid paglubat, tugtog ka matayon, ang aton nga nagigat, ako na lang handon. Adlaw kagabi, ginadam ko ikaw, ugma sa diin, sa inali na dula. Handamon ko na lang o pinalangga, ining dughan ko aging pilasan mo. Nunoy balik ka na sa mga butun ko, sa imong pinalangga, nagahulat ako. Adlaw kagabi, kinadanggo ko ikaw, ugma sa diin, sa hinali na dula. Handamon ko na lang o pinalangga, ining dughan ko ngaging pilasan mo. Nunoy balik ka na sa mga butgon ko, sa imong pinalangga,
magahulat ako sa imong pinalangga, magahulat ako. Ginatamyaw ko da sa bukbuk do silang padang si Punjang, si Nimpa, si Bibit, si Margot, si Irmi Ginega, kag si Lucy Ginega sa Purok Tahong, si Tony, si Bilin, si Mili Punyado, si Tony Aguilar, sa Berhin, si Pili Galinero, si Ros Galinero, kag si Rose Jongon. Sa Kabatangan, si Niknik Ano, si Nelson Ano, si Parimoron, si Parinati. Sa Balago, si Imbong, si Riupay, Bibing Riupay, Didit Marpil. Ang nagapanamyaw si Mia Daniel dari sa Bombo, Basta Radio Bombo. Namugid na salamat sa kay Ma'am Mia Daniel. Sir Bing, may patamyaw ka na nabilin. Yes, mayroong gabi daw sa mga katropa to sa Silano, Tony Aguilar, si Ma'am Rose Villanueva. Gali, Ma'am Rose, mga gabi sa imo. Ma'am Rose Villanueva, Chincha, Morit Clave, subaman kay Kanyari sa Victoria sa mga grupo tanin sa gitarista. Tony Aguilar, Pedro Burgos, Pedro Despejo, ni Eduardo Amalia Galban, kag Mary Ann Delgado, tanan mga grupo sa silay. Kag subuman sa Zone 16 sa St. Paul Subdivision, si Bobby Bravo, gali kag sa Mrs. La. Mayroong gabi sa inyo da, Baba. Monitor lang mo dire sa mo sa Bombo. Yes, mayroong gabi gidra sa tanan. Kay Alejandrino Flores, mayroong gabi dira. Ginapanawagan na tundra si Sir Rogelio Bahon. Rogelio Bahon, pwede ka na diri ka amat-amat diri goro sulod, no? Sir Rogelio Bahon, may gabi dira. May gabi man dira sa kay Sir Leo Baygar. Kag ginagreet ko da sa inablo sa si Ethan and Astig Family Baygar. Pontevedra, Balangigay sa Negros Occidental, Bobo Denver, stop operation na all day, wala stop for Poland, Port of Lapilipina. Mapabuhol kami tapal, madamo gid nga salamat. Halong kagid always Sir Leo Bargar sa mga biyay. Subong pamatiyan na diri ang ambahanon nga gindala ni Sir Rogelio Bahon. Yan ko nang maluin, yan ko nang maluban, yan ko nang babae nga walay ka. Sang akon nga pagpalangga, ang iyaging balos, kagang iyaging balos, masulog kong aluhan, masulog kong aluhan sa mata umagay, palapit palangga, kag imo laloon kay ning alawan, nagakonsimisyon, bangod lamang sa imo, bangod lamang sa imo, nga kun maangkon amo ini
palangga kag imo alay ayon kay nalawan nagakonsimisyon kay nagakatumba kay nagakatumba kag nagakalipong ang mga kasakit nga akon karon ginabahan sa adlaw kagabi nga daw dili ako makatulog dom-duma dom-duma nga gayot kon daw ano bala ang magpangalisod ano pa ini matapos ni akon nga pagantong tulugan ko ang kasakit kag matan ko ang kalisod tulugan ko ang kasakit kag matan ko ang kalisod. Salamat kaming gabi. Natami ako ulit si Paito ni Aguilar kanyang asawa. Da sa Malungsi, pare mayang gabi da sa imo. Subong man sa ibim galunan. Natami ako si Sina Diskalsota, tanang mga Diskalsota da sa ibim galunan. Mayang pagmati da sa inyo. Subong man sa kay Bolivar, kay si Bolivar, si kay mga lipat ng ngalan niya. Kay si Florinda de los Santos, may napamati sa inyo. Subong man sa San Jose, natami ako na ang pamilya ng mga Bilduwa, tanay pamati sila galit, tanay mga Bilduwa de San Jose uno. Ibig magalo na may lana pamati sa inyo, tanay kadamo sa inyo, dan di tamatay sa isa, tanay na kamuda mga Bilduwa. Subong man dire sa katablan, tami ako si Pael, si Basing, kag si Parito ni Bea, kag si Maribilin, may na pumatay sa inyo, subong man kay Pare Pedring Burgos, dasa sila sa Matagoy, tami ako na akong sinablusan, bini si Junior Carlo Bahon, kag si Junior Piñapil, may na pumatay sa inyo. Ano ka pa niya, Rogelio Bahon sa Bacolod, number 1 nga estasyon, Basta Radio Bombo. Damogid nga salamat sa kay Sir Rogelio Bahon, no? Ang iyadri nagdala sa ang ambahan nun. Kagamay, sinato ng balos tay Beng? Si Midario. Kaga ginatamyo dala nato na si Butch Dulce, John Rupert Dulce sa syudad sang Talisay. Ang ipatamyaw si Sir Rogelio Bahon, no? Mayong gabi dira sa inyo. Kaga Kent Abulak Kawanisa may gabi landa, ginatamyaw ko landa sa Minlo Talisay ang apagtiyo. Si Tony Wanisa, Chayfree Wanisa, kaga Sagador. Sagador nga akong tiyo nga si Tony Wanisa, Chayfree Wanisa, Sagador family. Thanks gid Bombo Denver, no? Alin sa kay Kent Bulaka.
Anay on Army, ano ni siya? Amay? Ito no yan. Amay Almaro Alpas Senior. Good evening, Bobo Denver. Watching live from Barangay Alagrana, Ciudad San La Carlota. Liog tamiyo kay Papa Ruel Alpas, kag Mama Diday Alpas, kay Biboy Alpas, kag Daddy Junjun Alpas, kag Mami Shusmita Makyu Alpas. Thank you, Bobo Denver. Galway is from Aligsa. May gabi dra kay Aligsa, kag sa mga Alpas family. So, Bobo Matianta, si Mama Milda, no, Rio, saya Dirigindala. Mia Rio. Akala ko noon ay wala nang katapusan ang mga sandali ng kaligayahan. Kung wari lang pala ang iyong kabutihan, ang tanging hangad mo'y pansarili lamang. Matapos maangkin ang porit karangalan, agad kang nawala nang di nagpaalam. Wala sa isip ko na iyong iiwan, ngunit naging wakas ay pagluha pagdaramdam. Paano na ako na sa'yo ay nagmamahal? Paano na ako kung nag-iisa't wala ikaw? Kay sakit marinig ang usap-usapan, ako raw ay bulag at baliw, sa'yo nagmamahal. Matapos maangkin ang purit karangalan, agad kang nawala nang di nagpaalam. Kung yari lang pala ang iyong kabutihan, ngunit naging wakas ay pagluha pagdaramdam. Paano na ako na sa'yo ay nagmamahal? Paano na ako kung nag-iisa wala ikaw? Kay sakit marinig ang usap-usapan, ako raw ay bulag at baliw, sa'yo nagmamahal. Salamat. Ginatamyaw ko dira ang ako mga kabataan da sa Alona Relocation Site, mga Espirita family, Habulan family, mga Legaspino family, subong anak kong kabayawan dira mga Rio sa Murcia, mga Haidya family dira sa amon sa Costa Rica Masbate, ako mga Koturan, mga Rabino family, mga Rosios family, Cantoba family, subang sinangmili kag si Jacob, mga Saison family dira, ako mga kabataan dira na ariban di sa Barangay 35, mga Hara family, kag sa iban pa nagapamati. Kutob sang Sara na diri sa Bombo Radio, maayong gabi sa inyo na tanan ang nagapanamyaw may darayo.
Unda mo gid nga samat kay salamat. Samat mo to ako man. Kay Ma'am Nida Rio, no? Ang imo ka no? Ang imo tilgi siya, hindi pagibilin til. Apat ni siya yan. Tatlo ni tilgi. Sige. Good evening man dira sa kay Rafael Porano, ginatamyo dira ang si Nems kag si Ronron nga nagaluto samtang nga nagapamati no nga pagpamati Sa aton nga magabulos diri nga ambahanon aton nanay pamatian ang mga importante nga mga pahanumdom. Standby. Dinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tubtub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan man kita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder.
kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Pamangkot sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yala sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C, and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture, so everyone must eat
together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush. Bangod sa lang ining Radio Philippines Standard Time 43 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Subong pamatian ta naman diri ang ambahanon nga gindala diri ni alias Pirot. Bye-bye. Bye-bye sa puno sang luma dito ko kintuan. Ang himpit kong gugma kagimugin batong sa walay duha-duhang kagsagtunga tiun kagsagtunga tiun malipayon kita. Sabay bayon na kung gimpong kuan kag masungpaanay. Sagok maging tugtang malinaw ang huyon. Hangin sa amihan, lubos nga kalipay, lubos nga kalipay ang ginabadyagan. Bumalos ang kuyong pangin sa nabagat, nanupod ang pagupang. Mabaskog nga ulan, dalako nga balon. Nanging kasangkapan, ngamong nagkaladkad kag nagtampala sa tunghandumanan. Katulad sang balas-balas nga maito mang pakigugma mo. Madali anuron kung mabasyahan, balot sa baybayon. Dutay lang nga salya, dutay lang nga salya, manod bilayon. Mahapdi ba't yakong sobra pa sa pilas ang imong pagmuin. Kayang pagtampalas kalipay ginpanggan. Lupang paglutan, kung ano ang tagnas ang labing mataas, bahala na ang buwan. Katulad sang balas-balas nga maito mang pagigugma mo. Madali anuron kung mabasyahan,
balod sa baybayon. Dutay lang salya, dutay lang salya, manod gilayon. Mahapdi ba't yakong sobra pa sa pilas ang imong pagluin. Kayang pagtampalas kalipay ginpanggan. Luhang paglunan, nano ang tabnas ng labing mataas. Bahala na ang buwan. Dahil sa barangay Alis no, kami sa Purok 2, mga manyag, ginatamyaw na si Toto Paul de la Cruz. Kag sa Don Salvador, may gabi tanan sa inyo, sa kay Tilo, kay Dumi, kay Felipe, kay Nunoy, kay Werlita, kay Bilin. Kag dira sa Banwas ng Murcia, sa may merkado, ginatamyaw manda si Toto Tony, kag si Maria Los, kag sa pamilya Esquira, may gabi na da. Kag da sa Sida Biniti, ginatamyaw manda tanan-tanan ka mga kilala ko da. Kay Gaslay dako, kay Leo, kay Itim, may gabi nanda. Ang nagapanamyaw niyo amigo si Pirot. Madamo gid nga salamat kay Elias Pirot diri no. Siya diri nga dala nga ambahanon sa naton bulos diri. Misa Gloria. Siya ginatawag naton dira si Mamisa Gloria. Pwede ka na diri ka matamat. Kag mayong gabi dira sa kay Albert Sibog Dihuan, matik to ang kanta nga Tamasak ni Pirot no. Salamat gid. Kay Norbel Arazo, may gabi dira sa imo. Bomo Denver, patamyaw ko Arazo family, may gabi dira sa Arazo family, Kawaling family, kag sa Hinablos ko, Laika pa rin nyo sa Handumanan. Salamat gid no, may gabi dira sa inyo sa tanan. Kag good evening Bomo Denver, may lang dira nga pagpamati man sa Sitio Campo San Enrique, Leo gaginatamyaw ta dira si Ronaldo Becerra, kag Litoya Baclina, Alice Calabasa no, halin sa kay ni Rosso Luping. Subong pamatian din naman si Mamisa Gloria siya nga ambanon nga gindala. Halatay ko sa iyong mga mata, kahit di sabihin mo, aking nadarama. Ang paglayon ay huwag mong ipagdamdam, mabuti nga malaman siya sa lawahan. Paramay mo ako kahapon at ngayon, sa hanggang bukas ako'y naroroon ako. Hanggang ako'y buhay, katulong mo sa iyo ay nagmamahal. Tutulungan kitang malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin puso mo, sinugatan, sugat na dulot niyang sa lawahan. Karamay mo ako hapon at ngayon, asahan mong bukas ako'y naroroon ako. Hanggang ako'y buhay, mabuti nga malaman siya'y sa lawa. Tutulungan kitang malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla. Aking gagamutin puso mo, sinugatan, sugat na dulot niya sa lawahan. Tutulungan kitang malimot mo siya, iba
pila. Aking gagamutin puso mo. Sinugatan, sugat na dulot niyang sa lawahan. Anumot mo siya, tutulungan kita. Ginatamyo nakunda sa crafters ang mansilingan si Nanay Dwayne kay si Nining sa Purok-Punay si Bradan kasi Tambo kag dapat sa may Sino? ginatamyo akong dagaling sa may sa may si Pili Galinero nang paayo ka na kag subong sa amon panimalay may gamis yung tanan madami sila basta radyo Bumbo number 1 Okay, mabato ko ba? Lawak lang. Madamo gid nga salamat sa kay Mami sa Gloria. Next na tondra si Sir Ed Solando, no? Mayong pili ka na diri ka matamat, tabing may panamyaw ka pedra. Sa sila, no? Mayroong gabi lang sa kay pare kumari ko Inisita Lima di Dino Espiritu Prince Ronde Basakirban o Ka Mugato Kit Solano kag pare kay Tutong Bilano iba. So sa Talisay Public Market Emilia Patigiros Maribik Patigiros subaman kay Joel Patigiros tanan mga katropa sa tindahan. Ngayong gabi. Ngayong gabi dahil sa inyo sa tanan, subong kamatian ta naman ang ambahanon nga gindala diri ni Sir Ed Solano. B minor. Ano itong kanta? Ilo-ilo. B minor. B minor. B. banwa kong ginahingadlan. Matamis nga pulong ang akong ginatan. Dili ko ikaw bulagan, banwa kong nahamutan. Ikaw ang gintunan sang kalipayan. Ilunggo ako nga tunay nga nagapuyo sa higad sang baybay. Manami magkiay-kiay sa tagi pusoon, bugos ang kalipay. Ohoy alibang-bang, ikaw ang maglupad, tatapasin maayo ang tanan-tanan nga bulan. Base sa ulikon, ikaw ang malipad, pobrisita pulang sa duta ay matatag. Uy, alibang-bang, kilay mo nga daw kinuglit. Uy, alibang-bang, ilong mo nga daw kinimpit. Uy, alibang-bang, ipon mo nga daw tinagik. Uy, alibang-bang, daw ang ikaw sa langit. Uy, alibang-bang, kilay mo nga daw kinudlit. Uy, alibang-bang, ilong mo nga daw kinimpit. Uy, alibang-bang, ipon mo nga daw tinagit. Uy, alibang-bang, daw ang ikaw sa langit. Uy, alibang-bang, daw ang ikaw sa langit.
Dira sa siyudad sang Silay, ginatamyaw ko dira si Merlin Pilais, Punsi Pilais, Kit Solano, Armin David, Tony Aguilar, Rinaldo Duco Jr., Sunny Boy, Sonia Duco kag Danny Pasilan. Ang nagapanamyaw, Mr. Ed Solano kag Merle Solano. Damo gid nga salamat sa kay Sir Ed Solano, no? Sa iya diri nga ambahan. So pagani kay Ma'am Sonia Duco, agoy na patay na. Aton madra ginapanawagan subong no si Bukay, pili ka na diri ka matamat. Bukay meg ba ang bumuki mga aton diri ano ga blackout na sa perfect git. Okay naman siguro okay sa ninja sa gid na gadto. No, sulo pagani kay sa Mama Sonia Duco, lingaw gid kami uhoy alibangbang ano kay Mama din doktor. Kay Ma'am Sonia Duco naman na believe ko kay Suon Ed Solado sa pagkantagad blasuon. Kagag natamyaw dira naton si Mirna Mundihar from Sipalay Torinante, no? May gabi dira sa inyo. Kaya good evening po po Denver. Ginag-greet ko lang sa Ma'am Busaw Kapis ang Cebu family. Kagundin pa man, especially sa mga pakaisahan ko diri sa amon Cebu family. Ang nagapanamyaw si Tuto kag pakitukar na lang sang kanta nga isang balikan, isang iiwanan. No? Nalamat gid. Mahayag dira sa inyo. Kung may gabi po po Denver, tamyaw lang da sa gwapuhon kung nga kumpari nga si Saldi Sornala sang Solidad Barangay San Vicente Binalbagan. Salamat gid. Pasal na tayo, ma'am. Ari na si Ma'am Bukay, no? Gabo mo din, Berman, gabi mo da. Ginatambihan ko dra ang family Bakak sa Banawasang Iloilo, no? Barangay sa Luis. May gabi dra sa inyo. Kagami ang gabi dra kay Paul Vincent Cordova. Ginatambihan ko dra sa Miag-Aw, no? Ang Tamyaw Migo sa Miag-Aw. May gabi dira sa tanan. Sige, pamatian ta ang ambahanon nga gindala diri ni Ma'am Bukay. Para na sa inyo tanan, mga muyuta sa mga Diyos. I don't know why you say goodbye. Just let me know you didn't go forever, my love. Please tell me why you made me cry. I beg you please, I'm on the knees. Is that you want me to? Never know that it will go so far when you leave me on that boulevard. Come again, that you release my pain, so we could the lovers again. Just one more chance, another dance, and let me feel at the central that I've been losing you. The sun will rise within your eyes. Come back to me and we will be happy together. Never know that it will go so far when you leave me on that boulevard. Come again, that you release my pain, so we could the lovers again. Maybe today I'll make you stay a little while, just for a smile, happy forever. Or I will show a place I know, and to pure, and we could be happy forever. Never know that it will go so far when you leave me on that boulevard. Come again, that you release my pain, so we go the lovers
Bombo Radio kay Dennis Rubica kasi mo Denver. I love you Denver kabay pa nga ang imo nga kumpuso ni Samon makahatag Samon sa profesyon para sa mga retirement kag mga senior citizen. Dira sa Sindal Gria lupa no, palihog ang amon da nga bomba. Ihatag nyo man Samon ang makainom man kami mayo, hindi nyo ara kapasuyop. Kay kami wadaan sa Limnon wala kami kaluluoy kami nga mga senior citizen. Ginatamya ko da sa Lantawan. Palihog sa Lantawan kung magkadto ka mo sa Lantawan kapatakas ka mo dira. Mapangamuyo ka mo sa mahal nga Diyos kakidara sa mga sa Lantawan kami mga hindi nato makita antes ka mo magtakas magpangayo ka mo sa ila nga ubayan ka mo dira amo na nga akong ma-guide kay pare para nga hindi matagaan problema si Mayor Jody at Gallego. Natambiyaw ko na sa amon pare si Jumar Solano. Father kabay pa nga tagan kasi mayo nga lawas nga ang imo nga kapilyan kag ang imo mga minister kag ang imo manugsimba makapangamuyo si mo nga ikaw magsinsiro nga maghatag sa amon sa provide sa mga problema. Dira, natamya ko na si Agri sa Hacienda ni Kayan, sa Hacienda Violeta, si Lisa, si Enrico Espinosa, si Adelina Espinosa, kag akon mga utod mga Espinosa, kag si Gallego, mga Gallego pamilya sa Hacienda Violeta, kag dira sa Lapos, kag sa Buak. Labi na din sa kay Lilaylay Espinosa, kagay Galin Espinosa, kay Suniboy Espinosa. Kabay pagpamati ka mo sa kumpuso sa Bombo Radio, kay niya nga gatag sa inyo sa Kalipay. Mayroon gabi sa inyo, I love you. Magamo gid nga salamat kay Ma'am Bukay, no? Kaga tondra ginapanawagan si Sir Ray David, pigay ka na diri kamatamat. Kag malang gabi dira kay Albert Sibog Tiguan. Amayong gabi gid dira si Mono kung suno ba kay Sir Albert do original gid kuno kakanta sa nga Boulevard, baw. Ginatamyaw ko dira ang si Janjan na Malakapay Haskon kag Vic Anthony Gargar. Kaga Vic Anthony Gargar nga ara subong sa ilabalay ga pamati gid ga pa-relax kag makalingaw nga kanta no alin si Paul Vincent Maniago. Sige, pamatian ta ako na may gabi sa taga-Takuling Bacolod sa aton kabombo Jilwin maayong pagpamati dira. Pamatian ta ang banon nga gindala diri sa aton ni Sir Ray David. Usahay nagadanggo ako nagkahigumay nganong damguhon ko ikaw damguhon sa kalunan sa akong kamingaw usahay nagamahay ako anong nabuhay pa ng kalibutan nganong titiyaw-tiyawan ang tugmag ko kaniyo nganong tangguhon ko ikaw tangguhon sa kalunan kalumutan usahay nagamahay ako anong
ako kanimo, kanimo na. Ganong titiyaw-tiyawan ang gugma ko kanimo, kanimo Ginapanamya ko dira sa siyudad sa Silay si Tito Zapatero, Ilut Agolino, Ninoy Dilihiro, Delia Malanday, Sheila Singid, Taboy Hain, Naldo Ansunya Doko, Dionisio Katubay, David Katubay, Daniel Anbibing Labis, Melissa Alvido, Hasmin Solano ang nagapanamyaw, Ri David Basta Radio Bumbo. Nagdamo gid salamat. Damogid nga salamat sa kay Sir Ray David. Sir Bing, may ka pa dira? Matamat naman din sulat, Ma'am Talma. Dira sa mga dosi sa Talisay, ginatamiya ko na si Maya, si Marie Bergie Golmatico, si Padre Frido, kag si Ponce de la Cruz, kag si Sasunto, mga Pabilio family, tuding kag si Anit Pabilio, subuman kay Emily na Narciso nga naga-monitor ka every Sunday. Ngayong gabi. Damogid nga salamat kag mayong gabi dira sa inyo. Kaga pamatian ta bala ang ambahan no, higindala diri ni Mama Talma Santoa. Unila. Okay na? Sakay dito sa'yo. Matod nila ako dili angay na magmangga sa imo gugma. Matod nila ikaw dili malitay kay wa ako'y bahandi nga kanimo igasa gugmang putli maoday pasali maibahandi labaw sa bulawan matunilang anong lamang sa imong umahal o paray dili malubad kining pagbati bisan samsam katarungan kay kung sa pagli nening kinabuhi kung sa gugma mo hinikawan ing napo nga dili sa mga pagtamay kung naangkon
Nino kung da San Diego Palma sa Wisconsin, Connecticut. Ayun. Greetings ko again sa kay Gracia Lorimas, kay Tuto Lorimas, Alex Hermosura, kay Ruth Teverio Amor, kay Amor Lorimas, Bongbong Teverio, kay Basyon Chulo, kay Lablab Aguhayon, kay Tuto Pina sa Buenos Aires, kay Augusto Katoliko sa Silay City. Sa Silay City na sila ni Loremas. Si Fidel Martinez, tapos na. Ang panamiyartel mag-umisan to at ang Radyo number 1. Kaga ton mandra ginatamyaw si Jerry and Kuna Marie sa Karas sa Barangay 28. No, sakto Karas? 28, okay. Oo. Kag si Lilia Karas sa Dakutan Dako, no? Si Lulin Flores, si Hiro Santua, sa Iloilo, no? Si Susana Salvador Ledesma sa Victorias, may gabi dira sa inyo. Si Rexel Gamboa, si Mila Salinyo, no? And si Nergio, si Virginio Virgilio Hilado, Virginia Hilado, si Johnny Aguilar, si Buni kag Clarita o na Buni kag Clarita Santuay ko dan bilang no. Sino pagid? Si Boni Santua, Clarita Santua, si Rosita Pereños, ang Hawaiian, family si Violeta Marquez and family, si Romulo Tayag, si Jeves Rudoso, si Bebeng Ganuyo, si Dora Ortigas ng Hawaiian. Salamat sa Bombo Radio number 1. Ara mo lang gali kada siglang madamo gid ka salamat kay Ma'am Telma Santua, Taibing Sinaton Dison. Sige. Ari na pamatian ta og mga kabidra kay Benito Dudoy Magbanwa, mga kabidra sa imo. Kag usahay ang kanta na paborito sang lula kag lulo ko ba. Ang kanta bataon pa, teenager pa to mo. Ang kanta sakto. Kag mga kabidra Bombo Denver, ari naman kami liwat nga nagapamati lalo na si Reverend Father Jeffrey Flores, Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Bana ko Sandro Gisatao, Abilardo ang Nanay Angelita gid sa tao, request ko Beba. Salamat gid rin kay Cora Flores gin sa tao, kag kanami kay Ma'am wala pugong-pugong maghambal amo na maayo Ma'am Bukay. God bless alin kay Ma'am Jug Francisco. Sumo mamadian ta si Sir Bingalban. The falling leaf creep by the window. Down some leaves all red and gold. I say you're leaving. This summer kissing, the sun burns hand. I used to hold, say it's your well away. That is your alone. And son of ye, oh, winter soul. But I miss you most of all, my darling. When
Barangay na kay Morel Club eh. Kay Marian Delgado may gabi. Saints show away the days grew low and so I did winter song. Ginahalad ko manglito kay Ma'am Rose Villanueva sa subaman siya nag-request kina ayop naga-monitor kagit sa buong mayong gabilan sa imo. Okay. Damogid nga salamat sa kay Sir Bing Galban. Suno pa kay Ma'am Sonia Doko. Salamat gid Bing Galban sa polling leaves, no? Nag-monitor giniya. Ma'am Telma Katahum sang Tigogbo, Kalingaw at kagasamtang gapamiti ko sa mga kanta daw matulugan ko. Ma'am Telma Santawa, suno idi sa kag Ma'am Jo Juanco Francisco. No? Appreciate kayo ang i-words ning tingog. Sino ning aton mabulos direct Villaran? Ma'am na Josefina Villaran, aton dira ginapanawagan nga ara sa subong nga. Ma'am Josephine Villarana, pwede ka na diri kamat-amat sa sulod o masige na tuyo to? Ara na si Ma'am Josephine, very active. Kag sa ato diri nga Facebook live viewers, maayong gabi bombo. Gapamati lang kami diri sa Santo Tomas, Batangas. Upod ko sila Arinya Ruth at Giam, Patamyaw sa taga Hacienda Grande, La Castellana, Family Intelia, Octavio Francisco at Mendoza. Maayo nga pagpamati from Domeng Entia ng Santo Tomas, Batangas. Mayong gabi mandra, no? Sa kay Sir Dodong. Subong pamatian tabla ang ambahanon nga ginadala diri ni Mama Josephine Villaran, gagmayong gabi lang dira sa mga taga-Kawayan. Sa langit, kung ano man ang ako
Hulaton ko ang pagok sa liwat sang bulan, manangin saksi sa ang tanan. Hulaton ko ang pagok sa liwat sang bulan, manangin saksi sa ang tanan. Mayong gabi na lang sa tanan-tanan nga nagapalamati kag sa amon nga nagalantaw sa amon sa Facebook Live. Mayong gabi sa inyo tanan kag sa Western Visayas, Mindanao. Mayong gabi. Kompleto ah. Sino next na tol? Bing? Mundo Rebelio? Yes, Sir Edmundo Rebelio, pwede ka natin kamatamat kag madamo nga salamat sa Ma'am Josephine Abilaran yun. Sige, diri nga gindala nga ambah nyo. Bing, may panamyaw ka pa dira? Okay naman ba? Karon naman. Kaya karon naman. Ari na si Sir Edmundo Rebelio. Pamatian ta ang yadri gindala nga ambahan nun. Bugnaw ang talo ni Goy. Anong talo ba yan? Bugnaw ang talo. Kausap mo na nun. Ano yun ba? Na? Mabugnaw ang talon, oras kahapon ano. Ang sinasing adlaw nga dili kita dahon sing kahoy puno yopo ginabilang ko lang isa mo kayuhon tumang na sa langit katamdon mo ako nagapatuloy luhain ang korasyon ko. Kung wala ka lang inday sa ako nagdisgusto, ikaw mangin akon, ako mangin imo. Matahuman gali ang balay nga ini, may tinagong bulag nga makawiwili. Ako ang nagsulat, ginpadala ko diri. Direksyon sang gugma, nga sa imo pirmi. Ang akong pagkari lang ko'y pamangkutanon. Kunang akong sulat, imo nga nabaton. Nogay na nga adlaw, ginulog ko sa buson. Wala sing notisya, at sana sa karon. Matahuman gali ang balay nga ini, may tinagong bulag nga makawiwili. Ako ang nagsulat, ginpadala ko diri. Direksyon sang gugma, nga sa imo pirmi. Ang akong pagkari lang ko'y pamangkutanon. Kung ang akong sulat, imo nga nabaton. Dugay na nga adlaw, kinulog ko sa puson. Wala sing notisya, asa na sa karon. Yatamyaw ko na ang pamilya Sampong da sa Purok Pao, kag ang pamilya Rebelio da
Mayong gabi lang sa inyo, mayroong pagpamati. Damo gid nga salamat sa kay Sir Edmundo Revillo ang aton mabulos diri makanta after na lang matapos ang mga importante nga mga pahanumdom. Standby. Tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganism sa toilet ang sarang nga magtumbo Harom o pinarom lin o kung sa harom o pisinarom sa iyang scientific names, isa nga mataas. Yes, hila mo. Sugarcane is a type of grass. Perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason ko na makapil crops ang mahimo sa isa lamang kapag tanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production. Kaya ginangin crop ini sa masobra ka mga kapungsuran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Ang pungsod Brazil, amo gid gali ang largest producers ng kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo-bala kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla Guinea sa Pacific Ocean.
tubong nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose agi sa juice kon duga sini nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausan man bilang kuluan sang ethanol nga isa ka klase sa biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga madamo man sa nga mapuslan nga mga byproducts ang tubo kangay sang molasses, pressed mud, iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip ang fuel, animal feed, kag fertilizer. Samtang ang mga varieties sa tubo ipansang red cane, cinnamon, red-eyed cane, sikak cane, blue cane, ang chewing canes, tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaang isang nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yan naman ang zero standard time at 37 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa gabi. Ato dira ginapanawagan na sagwa si Ma'am Wilgina Pacquiao. Pwede ka na diri ka matamat, Ma'am Wilgina Pacquiao. Pwede ka na diri ka matamat sa sulod, no? Kag mayong gabi dira sa kay J. Mara Andales Sibuco. Palihog tamyaw kay Bonifacio Sibuco dira sa Barangay Marcelo Calatrava. Madamo gid nga salamat mayong gabi dira sa kay Bonifacio Sibuco sa Marcelo Calatrava. Kamatian dablang ang banon nga gindala diri ni Ma'am Wilgina Pacquiao. Balik nga rin sapnayon ko ikaw ni mga buton ko nga gimingaw kamingaw nga kanimo naghulat balik nga rin balik intang pagkapait di ay kung wa ikaw way kalipay kining kinabuhi puno sa kaguol sayot ka na unya balik nga rin ihatag ko kanimo ang tanan bisan unsa ang pangayon mo ani ako matuman ang tanan dali na balik nga rin panggaon ko ikaw pagpangga nga walay makalabaw mga halo nga dili hitukman sayot ka na unya balik nga rin sayot ka na unya balik nga rin. Manamyaw ko diha sa Silay Kaday Flores, kumusta naman ka dira?
O manamyaw ko diha sa tanan na lang diha nga namati na lang sa malabutante sa Bombo Radio number 1. Ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. Madamo gid nga salamat kay Ma'am Wilgina Pacquiao. Next na ton TV. Sir Roelio Bahon, pwede ka diri ka matamat sulod kag mayong gabi dira man kag ginaglit ko sa Barangay Agisa na dira sa siyudad sang Himamaylan. Nagapamati subong no ginaglit nato dira mayong gabi si Sir Dominic Raisoma Candio. Mayong gabi dira sa imo. Kag sa idyo man nga upod mo da nga tagpalamati naton. Salamat gid sa inyo pagpamati. Subong ari na si Sir Roelio Bahon pamatian ta ang iyang dala nga ambahan. Diri ko. Karon tidere ko imo ba matian dala ko nga notisya akong pasugiran hapon sang ugto akong kanagitan nga ang imo katahom daw subong sang bulan subong sang bulat sa mga katamnan nga ginalibutan sa mga katulugan wala sing makasuhod bisan nalibang-bang masiot kayo nga dili tupungan perlas nga tinago sang duwang tigulang nasulod sa kunsa gaginakandaduhan malapad nga labon yadtong kadagatan manggad sang mga adas kag mga kaisdan subong sang bulak sa mga katamnan nga ginalibutan sa mga katulugan wala sing makasuhod bisan alibang-bang masiot kayo nga di tumungan perlas nga tinago sang duwang tigulang nasulod sa kunsa kaginakandaduhan malapad nga labon yadtong kadagatan mangkad sang mga adas kag mga kaisdan ginapatuloy gini sa kay Bots Dulce kay sa kay Janjan Dulce ini nga banon para gini sa imo Bots Dulce pamilya sa Talisay City ang kapalamyaw Roelio Bahon sa Bacolod number 1 station Basta Radio Bombo. Damo gid nga salamat sa kay Sir Roelio Bahon.
Kag mayong gabi dara kay Opim kausapin. Sino na to next? Daniel. Si Mamia Daniela, pwede ka diri ka matamat Mamia Daniel, no? Last two sunod ay niya. Mia Daniela. Okay. Diri gindala nga ang bahanon. Siyempre yung ano kaya, tuno, pila, tuno, okay mo. Dalawin daw, ikaw, tuno lang. Tapos na. Dalawi-dawi ka kun mga bahanon, balani ang kung kun may binalaybay. Tuhang larawan mo sa dalang buwanon, diwak mo sa bukid kagataw sa baybay. Tumandong sa bukid na tao sa bayan, nayo nagailigo nga tuburan. Tubig hamilay sa imong kanya, kay nangin sa lamig hublas nga larawan. Diwata sa bukid bulang nga ilahas kay sa kapalaran, kay nagpasimbalas alibang bang nga labing makahas, makigsuyok sing kayo yung sinang sipa. Yatong kagabihon nga mahimayaon din nagsako sa payag mo nonoy. Dito kagin panggas nga dili malaya puslinghan tumanan ug mga panganay. Ginatamya ko lang dang tanan nga nagapalamati diri sa radyo, basta radyo Bombo. Damo gid nga salamat sa kay Mamia Daniela. Next na ton tibing. Pirot, liog tadi kileta na kay Mamia si Pirot din na paliog patawag ta. Bukadasi gilit siya oh. Manging nami ya kay bossing nga Pirot. Ano man tong shorte. Pamatian ta ang ambahanon nga gindala diri ni Pirot. Bala ini ayam badlit sini akong kapalaran, imo ako naging bayaan sa malapanday nga kalalawran. Sa diin ko na bala pangitaon ang matamis ni mo nga pulong. Pulong mo nga gintugan sa akong nga nakapalipay sang
tagipusoon. Kabuhi ko sa karon, bisanan mo ang dangaton. Kabubuton ko gid nga pagkabatuton. Kay ining lawas ko, bisan anong dangaton, pagabatason ko sangli kaswerte na akong. Yari ang sing-sing ko batuna, andumanan mintas buhi kita. Hilway ka sa imo paglarga kung magpakibuto sa pudir sang iban. Bilang isang landurawan, ang kalipay naton nga ginsaluhan. Kalipay nga walay katapusan nga nagapabilin, isang handurawan. Salvat Galino, sa Don Salvador, kintamya ko lang dagali si Gamay Castro, Jimmy Castro, sa tanatan sa Lakarultas, Sinda Salamangka, may gabi na sa akong mga pamilya Martinez, kay Chetersing, sa tanan-tanan na sa inyo may gabi, ang napanamyaw, si Perot, sang Bumbo Radio. Madamo gid nga salamat kay Perot, may lasta sang isang amanukan aranista Song naton. na lang, song. Oo. Misa Gloria. Ara ba si Ma'am Isa Gloria? Sagwa? Oo. Kay Shining Last naton. Diriwa, mayong gabi dira kay Ofim Kausapin. Boy, bibo tong biyon mayong gabi dira Sir Saliwat. Kag always welcome gid, no? Sa pag-play sang imong request diri. Matianta ang aton nga uling manugkanta si Ma'am Isa Gloria. Ato nagligan sa kapatagan, ginahanduraw nato sa sininga tinion. Ang ato nagligan kuno sang kalipay, walay kamatayon ang katulad nato. Sa hinali na dula paglaon, sa sano pa manumalik ang kalipay, kayang gugma at nagabigap ang hayhay, at tagiman sing kaloy nonoy, kasing ko latong sa kalisod, ang ato nagligat gugma sa kapatagan. Sa sano pa manumalik ang kalipay, kayang dughan at nagabigap ang hayhay, at tagiman sing kalipay nonoy, kasing ko latom sa kalisod, ang ato nagligat gugma sa kapatagan. Manabok din salamat at ang arang naman dugay-dugay kulit na po. Maraming salamat.
Ayos. Ayos ha. Adios kabulakan, kabulakan, sining hade. Kaming mapauli, Bumbo-Radio mapabiling. Walay libakan ay walay, singuding-hudi sa Domingo sa gabing mabel kaugaling. Paghunis ang siring, batak na ang angkla. Bapor na muninday, buot na magalarga. Idawat ang kamo sa pagpangamusta bilang handumanan ka, mi ang wala na. Magamong nga salamat sa aton nga tagpalamati sa pagpamati no sa nga aton diri nga programa ang Bombo Harana kag iban pa ang aton diri nga manginangin-upod ang mga tagsa-tagsa nga mga talentado nga mga gitarista kag mga haranista man naton diri duha ka mga gwapuhon naton nga talentado no kag mayong gabi man dara no sa kay Anofa Labski Ilodagas. Tamyo ko dara ang si Ambet kag si Tutong Go no sang silay na watching and listening from Kuwait mayong gabi dara sa imo sir ako kag padayon kita sa dason nga semana kag magakita ni naman taliwat sa aton nga dason semana nga sini nga programa sa gyapon ang Bombo Harana kag iban pa. Sa liwat ini inyo nang inalagad ini si Bombo Denver Kiano para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Ang manggaranon sang nutrients, kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant, kag fiber. Tubo juice, nagaangkon ini sang natural sugars, kaangay sang sucrose, kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost diri sa aton probinsya sang Negros Occidental. Ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Negros may tubo kag madamo pa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimbaramkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak,
kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon,
kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno,
at dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga ay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Ag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balahan ni Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon. Tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province, and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families, and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We